Welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi kag sa sini nga mga kabyanan nga tion magapadayon kita sang aton nga pagtuon sang aton nga Sabbath School lesson no. Kag ari na kita sa first quarter no diri sa lesson 9 sang aton nga pagtuon sa first quarter naton nga pagtuon. Kag before ang tanan mga kabyanan no, before kita magasugod magapangamuyo anay kita no. Mangayo anay kita sang bulig sa Ginoo no sang aton nga pagtuon kag para pagaupdan kita na mahangpan naton ini nga pagtuon sang pulong sang kabuhi no. Okay, sa mga muyo anay kita mga kabyanan. Ginong Dios sa sining nga tion nagadangop kami, nagapasalamat kami sang imo Ginoo nga pagtatap sa amon nga sa liwat nagpadayon kami sa sining nga buluhaton. Pangayo namon Ginoo ang balaan nga espiritu nga magagiya sa amon, magaguide sa amon nga pagtuon. Agudto Ginoo nga maintindihan namon ining sagrado nga mga pulong. Hindi lang kami Ginoo kundi man ang tagsa-tagsa nga nagapamati sa radyo kag nagatan-aw sa social media o kun sa Facebook kag YouTube. Kabay pa Ginoo nga ikaw magaupod sa amon, ikaw magapangumuna, tagai kami sang langit noon nga kaalam. Kag initanan amon mabaton ang ginalaoman namon sa ngalan ni Hesus nga mumanluwas. Amen. Amen. Okay, so ang aton nga pagtuon subong nga semana no nagatig-ulo no sa English pa reconciliation and hope no or pasag-uli kag paglaom no. So nga man may aring words nga reconciliation no. Tungod kay ang tawo no na nadula sa presensya sang Dios na masiling naton muna nga mi ara term nga reconciliation o kon pagpasag-uli kay mi ara nga nadula or napalayo sa Ginoo no? Kag tungod sining effort no sang aton nga manunuga man no kita mi ara nga paglaom nga makabalik kita didto sa sang unang original nga kahintangan sang tawo na kung atong balikan ang istorya sang creation mga kabyanan ang tawo kag ang Dios masiling naton nga hirop gid ang pag-inupdanay tungod kay gintuga kita sang Ginoo nga unique no gintuga kita sang Ginoo nga lain sa iban nga mga tinuga gintuga kita nga kaangay kag dagway sang Dios no muna nga masiling naton nga ang aton kahimtangan gid kanami no masiling naton nagakabuhi kita sa lugar nga Dios noon ginpreparahan ang tao sang Ginoo sang lugar nga kung sa diin nga ma-enjoy gid nga hindi siya makabatyag sang kasubo or pagkakulang kundi kumpleto ang tanan pero sang nag-abot ang sala makabyanan dito nato nakita nga ang tao kag ang Dios naglayo-anay no sang nakasala si iba kag si Adan makabyanan nga aton ginikanan ang tendency nila nga duwa amo ang pagpanago sa Dios. Muna nga gintawag sila sang Ginoo sa diin kamo, no? Tungod kay ang tawo napahilayo na didto sa kahimtangan nga masiling naton nga pagkamatarong or himaya sang Dios. Kay man kun makasala ikaw makabyanan ang imo nga relasyon sa Dios nagakadula tungod ikaw nakasala kay ang Dios balaan ikaw nga nakahimo sa sala naging di balaan muna nga ang kahimtangan sang tawo napalayo sa sadto nga time kag kun nakasala ang tawo ang tendency sang tawo sa Sister Rizal Abian Joel ang tendency sang tawo kung makasala nagapanago nagapalayo na nagapalagyo na nataw bala ni mga nakahimo sang krimen. Pagkatapos nila himo sang krimen, dalaga na. Magkadto dito sa ila lugar nga ko sa diin nga makapanago siya, nga hindi way sa makabalo nga ara siya da. Kung nga man guilty sa iya ko galingon, nakahimo sa sangsala. Amo gini ang instinct sang tao, amo ini ang tendency sang tao. Muna nga ang tao kung makahimo sala, nagapalayo sa Dios. Muna nga ining kahimtangan, muna nga ining aton nga pagtuon, aton pagatun-an kung paano ini ma-reconcile o paano ini mapasag-uli. Hatag ang Dios ang effort kag naghimo siya sang plano sang kaluwasan tungod sining effort yan nga ang tawo dapat ma-reconcile o mapasag-uli. Kag ini nga buluhaton nga reconciliation mga kabyanan, may ari ini nga paglaom nga kita makasapagsag-uli sa Ginoo. Amo ning aton mga pagatun-an
sa bugos nga semana kag gina-explain ini ni Pablo didto gihapon sa mga taga Colosas. Nga biskan si Pablo didto sa Colosas, mga kabyanan, wala siya nakakadto didto, pero nakita niya nga ining mga tawo nga ini may ara nga paglaom nga ma-reconcile sila sa Dios gihapon. Nga biskan tuod nga wala sila nakabaton sang pulong sang Dios nga pinaagi sa kay Pablo, nagikan sa kay Pablo, pinaagi gihapon sang kaluoy kagugma sa Dios, nakalabot sila ang pulong sang kaluwasan. Kag amo ini nga ginahimulatan man ni Pablo nga ma-reconcile ini sila. Igina-explain ni Pablo sa ila kung paano sila i-reconcile sang Dios nga ini nga mga katawhan or kita nga tanan nga mga katawhan, kung paano kita makasagpasag-uli sa Ginoo. May ara kita paglaom. Reconciliation nga may ara sang paglaom. Hindi pwede nga ma-reconcile ka nga wala ka sang paglaom, kaya hindi ka kabatyag sang kalipay. Kundi kita ma-reconcile kita sa Ginoo, ngay may ara kita paglaom nga ma-reconcile kita sa Ginoo, maibalik sa aton atong original nga wala pa sila nagpakasala, Sister Rizal. Kag amo ini ang aton nga pagatun-an kung paano ini ginplastar ni Pablo sa pagsugid dito sa mga taga Colosas sa subong nga semana, amo nang aton nga pagatun-an. Ihatag nato kay Sister Rizal. Okay, thank you. Ang aton memory text, Brother Donald, makit-an dira sa may 2 Corinthians 5 verse 21 ginagasiling, si Kristo wala gid sing sala, pero siya amo ang ginsilutan sang Dios tungod sa aton mga sala, agod nga kon ara kita kay Kristo pakamatarungon kita sang Dios. So amo na nga paagi sa kay Jesus Christ na reconcile ang aton nga maayong relasyon sa Amay. May ara kita karon paglaom nga kung ano man to ang nadula sa tawo sang nahulog kita, si Adan kag si Iba nahulog sa sala, kung ano to nga mga kabuhi to ang nadula sa tawo, may kahigayunan kita karon, may ginalauman kita nga ina nga klase nga kabuhi mabalik maangkon naton sa liwat. Ang aton nga last topic dito sa aton lesson 8 ligad semana, amo nga ang kabubuton sang Amay nga ang tanan niya nga mga tinuga sa langit kag sa duta matingob, no? Matingob liwat kag ina na tuman paagi sa kay Kristo. Hambal dira sa may Colossians chapter 1 verses 12 to 14, hambal diri, kag makapasalamat kamo sa Amay tungod nga ginhimo niya kamo nga takos sa pagbaton sang palanublion nga para sa iya mga katawhan, ang palanublion nga ara sa ginharian sang Dios. No, bangod sang pagtubos ni Jesus Christ sa aton, kita mga makasasala na kita, malayo na kita sa kinaiya sang Ginoo, ginakabig na kita nga mga kontra sang Ginoo, apang ang tanan naton nga mga sala nga ari sa aton pagkatawo ginako ina tanan ni Ginoong Hesus. So amo ina karon nga sa iya kamatayon kun aton ina tuuhan, magtuo kita kag magpaila-dalom kita sa aton nga Ginoo. Ambal gidiri nga makabaton, makaambit kita liwat sang sinang palanublion, no? Palanublion para sa iya mga katawhan sang Ginoo ining ginharian sang kasanag. Ambal pagidiri kay ginluwas niya kita halin sa gahom sang kadudulman, kag ginsaylo niya kita sa ginharian sang iya hinigugma nga anak. Pagi sa iya anak, gintubos niya kita nga ang buot silingon ginpatawad na niya ang aton mga sala. So amo na nga amo ni ang mga content sang sulat ni Pablo sa mga taga Colosas, kag subong man sa aton aton panahon subong. Amo ini ang content sang sulat ni Pablo, agod nga maeksplikar niya sa aton ang aton mga kahimtangan bangod kita nga mga tawo nahulog sa sala. Karon ano ang remedyo, ano karon ang mahimo naton
wala gid kita sang mahimo apang ang Dios bangod sang iya nga bugay, sang iya kaluoy sa aton. Iya ginpadala ang iya bugtong nga anak kag paagi sa iya kay Ginoong Hesus ang tanan naton nga mga sala. Iya ginako kag siya amo ang ginsilutan, siya amo ang ginlansang sa krus. Agod nga kita nga mga tabo mapasaylo sa sina nga mga sala. Kag karon ari ang promisa sang Ginoo. Kita nga mga nagtuo kay Kristo magaambit mangin kabahin sining ginharian sang kasalan. Ay nang langit nun nga ginharian nga pagkadumalahan ni Ginoong Hesus. Sa may Colossians chapter 1 verse 20. Baldiri. Kag paagi kay Kristo, mapabalik sang Dios ang iya maayo nga relasyon sa tanan nga iya ginhimo sa langit kag diri sa duta. Ginhimo niya ini paagi sa dugo ni Kristo sa cross. So amo na ang tuyo sang Ginoo, amo na ang solusyon nga ginhimo sang Dios nga amay bangod sa ining aton nga mga kahimtangan mga tawo nga malayo nawad-an kita sang himaya sang Dios. Kinkabi kita nga kuan man kita yaga hindi man ni sa aton nga kuan ang likas nga nagabato kita sa aton nga Ginoo apang na-influensyahan na kita, no? Na-influensyahan na kita nga maghimo sang malain gani nga ginkabig kita nga mga kaaway sang Dios. Amo na nga mambal ni Pablo didto kag ina sa aton niya ginbasa nga makapasalamat gid kamo sa amay bangod kita nga mga tawo sang nakasala na kita wala gid kita Brother Donald sang mahimo sa aton nga mga kaugalingon kung paano pabala kita. No, pagkatapos naton nga makasala kita, wala na gid kita sang paglaom apang nagahulat na lang kita sang pagsukot sang hustisya kag ina magaagi gid kita sang kamatayon apang sa gugma kaluoy sang Ginoo iya kita nga gintubos, no? Ginhatagan niya kita sang bili, no? Makasasala man siya kung kita useless man. Pero ang Ginoo bangod maghigugmaon, ginhatagan niya kita liwat sang bili. Amo na nga paagi sa kay Ginoong Hesus. Sunod diri sa may verse 20 nga ambal diri kag paagi kay Kristo mapabalik sang Dios ang iya maayo nga relasyon sa tanan nga iya ginhimo sa langit kag sa diri sa duta ginhimo niya ini paagi sa dugo ni Kristo, no? Kamatayon gid sang bugtong nga anak sang Dios ang nakapareconcile sa aton balik sa aton nga Ginoo. Balik ko ani simo. Muna gani bala nga diri ginahambal bala diri ni Pablo diri sa Colossians chapter 1 verse 20. Hambal gani diri paagi kay Kristo mapabalik sa Dios ang iya maayo nga relasyon sa tanan nga iya nga ginhimo sa langit kag diri man sa duta. Ginhimo niya ini paagi sa dugo ni Kristo sa cross. Kaya bala mo kun aton malang tanawon, hindi lang niya ang tao na panayo sa Dios, kundi ang tanan nga tinuga na dalahig sa sininga kalibutan. Pati mga kasapatan, no? Pati ni mga tanom, no? Na damage sinis ang sala, hindi lang ang tao na damage, kundi pati ang tanan nga mga tinuga sa hardin sang Eden nga aton nga ginaistaran, no? Na damage gid sang sala. Biskan pagani ang didto sa langit, tungod sang sala didto nga nahimo sang isa sa mga gintugyanan sang Ginoo nga si Lucifer nga ginatawag subong nga yawa sa tanas kag dragon pagmanog. Na-damage man niya ang mga tinuga dito, iban nga mga anghel tungod sang sala. Amo man ni natabo sa aton di sa kalibutan. Muna gani nga pinaagi sining cross, pinaagi sining paglansang or pagbayad sang Ginoo dito sa cross nga nagtubod or nagtulo ang iya nga dugo
sa paglansang sa iya dito sa cross. Amo ana ang kigayunan nga ang tawo makapasag uli sa Ginoo. Hindi lang ang tawo kundi mabalik liwat ang matahum nga mga kahimtangan sang mga sapat, ang tanan nga kahimtangan sa mga tanom, tawo naga-reconcile tanan, naga-connect sa tanan, ang katahum, no? Kag ang kalipay nga makita sa sina nga doon, mapasag uli sang Ginoo. Una gani nga ang aton nga ginatun-an subong reconciliation and hope, nga may paglaom kita nga ma-reconcile ini sang Ginoo tungod diri sa dugo ni Kristo sa dito sa cross sa Kalbaryo, Sister Rizal. Okay. Magputo sa Okay, so maproceed kita sa aton nga pagtuon, no, diri sa Sunday. No, ang title sang aton naman nga sa Sunday, Reconciled from Wicked Work, or pagpasiguli dito naman sa mga nahimo naton nga mga sala. Kay tungod sining aton sala nga nahimo, mga kabyanan, amo ini ang nagpalayo sa aton sa Ginoo. Gani ambal gani ni Pablo dira sa mga taga Colosas. Kaya gina-remind niya ni mga taga Colosas, ambal gani ni Pablo dira sa chapter 1 gyapon, verse 21, no, hasta ini sa 22, mga kabyanan. Ambal din ni Pablo sa taga Colosas, sang una malayo kamo sa Dios. Kag tungod sa inyo malaot nga mga huna-una kag mga hinimuan, nangin kaaway kamo sang Dios. Alam mo kung nagahimo ka sang sala, nagarebuilde ikaw sa Diyos. Amo ang term nga ginagamit dito sa panahon sa Israel. Nagarebuilde sila sa Diyos kung nagahimo sila sa pagpakasala. Magsimba sila sa Diyos-Diyosan. Ginatawag sila sa Diyos nga rebuilde. Na, amo inang aton nga sitwasyon dari, no? Tungod sa aton nga ginahimo nga kalautan, amo ini nagpahilayo sa aton. Sa una, hambal diri malayo kamo sa Diyos tungod sining malaot ninyong huna-una kag mga hinimuan. Tungod wala kita kakilala sa Ginoo. Kay kung wala nato nakilala ang Ginoo, wala kita gatuman sa iya sugo mo. Di tawag sa to rebuilding. Pero hambal diri, karon ginbalik na kamo sang Dios sa iya kaugalingon paagi sa kamatayon sang tawhanon nga lawas ni Kristo. Karon nadala na kamo niya sa iya presensya. Wala na sing sala, matinlo kag wala na sing kasawayan pinaagi sa paglansang sa cross. Kaya man kung balikan naton excuse me. Kung balikan naton ang santuaryo, mga kabyanan, atong dugo sang sabat, hindi tayo makapatawad sang sala sang tawo. Kundi ginbayad lang ato nga para kumbaga sa kwan kakuhaon lang imo sala kag ipatong na lang dito sa sapat o sa karnero ang imo nga sala. Kag kada tuig mi ara ina nga paghalad dira nga ipatong ang imo sala dira kag buy-an ang karnero dito sa kamingawan. Kag ang karnero amo ang nagadala sang imo sala. Sir gihapon nagapabilin nga ara imo sala. Pero ining uli nga halad, no? Amo ini ang nagpatawad sang aton sala. Kay ang makabayad lang gid sang sala sang tawo amo ang dugo ni Kristo. Muna kung imo pagaton ang Book of Revelation, wala sa makabukas sa tong silyo mo. Sa 7 ka silyo nga ginahawiran sang amay. Nga dito sa nilukot sang kasulatan nga may ara nga 7 ka silyo. Isa lang ang makabukas sa to, amo gid lang si Jesus Christ. Amo nga ining dugo ni Kristo, amo lang gid ni makakuan sa aton, makapatawad sang aton sala. Madula kita, magalimpyo kita kuno ano kunong tawag sa nga wala na kita sa kasawayan, matinlo na kita sa presensya sa Dios. Muna nga may ara kita nga hope. Ma-reconcile na kita sa Ginoo kag may ara kita hope or paglaom nga kita mapasag-uli sa aton original nga kahimtangan nga na-experiensyahan lang gid sang duha ka tawo, Sister Rizal. Okay. Thank you. Reconciled from wicked works. Sumakon mo na, no? Kung wala gid ya sang Ginoo kita ginluwas, ang aton gid siya nga pamatasan, naghilain gid siya nga naglain. Wala gid siya kita ya sa maymo nga maayo, kundi nga malain gid siya kita. Ari mo gid pahinumdom ni Pablo ang mga taga Colosas kung ano ang original, kung ano ang langin kahimtangan sang kabuhi sang tawo. O ang balik sa aton kagiina nga sa aton introduction sa aton nga Saturday topic nga gintubos kita ni Kristo amo nang kabubuton sang amay. Agod niya ma-reconcile
makapanumbalik ang aton maayo nga relasyon sa amay. Amo ni ang dati naton nga mga kahimtangan sa again na emphasize gid ina ni Pablo sa mga taga Kulosa sa Baldia, ang aton kabuhi sang wala pa naton makilala ang Dios, kag karon nga aton nga mga nga ginbaton na sa aton kabuhi si Kristo, no, giga-emphasize niya ina nga ara gidya kitaya sa kadudulman, wala gidya ang tawo sang kaayuhan. Isip ang tawo hindi kadumdum sang maayo nga mabutang pwede niya nga mahimo. Well, ang mga sala natural sa iya. Natural sa iya ang mga paghimo sa mga sala. Apang sa kaluoy sang Ginoo. Normal lang sa tao. Normal lang nga maghimo sang sala. Apang ang Dios nagpahimo sang mga paagi sa paghalad sang kabuhi ni Ginoong Hesus. Dira kag nalimpyuhan ang tawo gikan sa sala. Kag karon may ara na siya, Brother Donald, sang reconciliation Pagpasag-uli. sa amay, kag didto sa plano gidya sang Ginoo nga ang tawo magahimo sang maayo nga mga butang. Ang baldiri ni Pablo sa may verse 21 sang Colossians, sang una, malayo kamo sa Dios, kag tungod sa inyo malaot nga mga hunahuna kag mga hinimuan, nangin kaaway kamo sang Dios. Tama kalaot ang tawo sa usang ara pagid siya sa kadudulman. Amo na nga ginkaluoyan kita di sang Ginoo, kinkabig na kita yang nga mga kaaway sang Dios bangod sang aton nga magpagkamalaot na apang karon bangod sang aton pagtuo kay Ginoong Hesus. Hambal dira sa may verse 22. Pero karon ginpabalik na kamo sang Dios sa iya kaugalingon paagi sa kamatayon sang tawhanon nga lawas ni Kristo. Karon madala na kamo sa iya presensya nga wala na sing sala, matinlo kag wala na sing kasawayan. Na ina siya nga stage sang aton nga kabuhi, hindi na siya mahimo kung wala man kita sang desisyon. Amo na nga kung kita ginatawag sang Ginoo, ba mo pagtawag ni sang Dios, pagluwas ini sang Ginoo, gusto kita luwason sang Ginoo, kinahanglan may response kita. Kung magtuo kita, magpati kita, maangkon ini naton ho. No, madala kita sang Dios sa iya nga presensya. Oh, ang bandiri sa may kay Pablo gyapon ni siya nga mga explanation parte sa kabuhi sang isa ka makasasala nga ginluwas. 27 sang Ephesians. Ang bandiri, ginhimo niya ini agud nga ang iglesia mabato niya bilang iya asawa nga matahumgid, balaan, kag wala sing kasawayan, pareho sa nobya, nga wala sing depekto o kun kurinot o kun ano pa nga mga diferensya. Agud nga kita nga mga tawo mapresentar ni Jesus Christ sa amay, putli na. Wala na sang dagta, sang sala. Sang ina na tabo, Brother Donald, nga ginredeem kita kag nagtuo kita kay Kristo. Ang mga tawo hambal dira nga nakapanumbalik ang maayo nila nga relasyon sa amay. Ano ang natabo sa ila? Gin-apply na dayon ang Genesis 3:15. Ano ang content ng Genesis 3:15? Magakaugot kita sa sala. May kaugot kita sa sala na wala na kita naluyag. Na amo ina nga nakapanumbalik kita sa amay. Karon kita, why kita maluyag sa sala? Pag may sala gani, naakig gid kita. Amo nang ginambal diri sang Ginoo sa Genesis 3:15. No, nga may ara sang pagkaugot sa sala. Kuha naton bi, basahon naton abi ni ang baliriyo. Ikaw kag ang babayi magakontrahanay ang imo kaliwat
kag ang iya kaliwat magakontrahanay man dunoton niya ang imo ulo kag kag kadton nimo ang iya nga tikod. Wala na sa kita gapauyon na so amo ina siya ang hambal pagidiri. Kaangay sang iya gin obra sa kay Adan kag sa kay Iba sa aton panahon subong. No kada tawo kay si Adan kag si Iba nakasala sila, wala gid sila sang mahimo na. Nahublas na gani sila kay waay natuya ang glory sang Ginoo nga nagatabon sa ila, wala na. Separated na gid sila sa amay. Daw hindi sila ka pag-atubang sa Dios, ara na ang Dios nagbisita na sa ila. Kay actually amo man na ang usual nga katabo nga ang Dios bisita sa ila da kag makaupod sa ila po istorya da sa ila apang sang panahon nga sila nakasala nagpanago sila do wala gid sila sang ikasarang nga mag-atubang pa sa Ginoo do hindi gid sila kapakita na gid sa Dios. Amo na ang aton nga kaimtangan kun makasala kita sa bisan kita subong sa aton nga kabuhi makasala kita wala na gid kita sang kusog agud nga mag-atubang sa aton nga Ginoo. Bangod ang sala amo ni ang naga separar sa aton kag sa Dios. Apang ang Ginoo amo ang naga-initiate, amo ang naga-panguna sa paghimo sang mga tikang agud nga kita nga mga tawo nga nakasala sa iya makapanumbalik liwat sa iya, makabalik kita ang balas ang Ginoo kay Adan kag kay Iba, where are you? Diin ka mo no to start bala sang conversation bala nag-response matuod si Adan kag si Iba. Amo man na sa aton pag ginpangita nakita sang Ginoo, paano kita abi subong panahon naton Brother Donald pangitaon sang Ginoo gaabot sa aton ang mga maayong balita na ti kun ang tawo maabtan sang mga maayong balita kung mag-response man ang Ginoo ang mga tawo magbaton sinang maayong balita ang Ginoo man kuha sa ila kagud makapamalong balik sa sila sa Dios. Amo ina ang aton nga mga kahimtangan sa sininga nga kalibutan. May ari diri ka tatlo ka mga parte sang maayong balita. No amo ni siya ang tatlo ka part sang gospel ang baldiri una. Bangod wala kita sang ikasarang sa pagluwas sang aton kaugalingon, si Jesus nagkari kag napatay para sa aton mga sala. No, siya amo ang nagbaton sang parusa sang silot sang sala nga angay ipatong sa mga tawo. Pero ang kaluoy gid sang Ginoo gid sa aton. No, hindi kita matubos ang Dios nga magkalamatay kag madulaan na lang kita Brother Donald sang paglaom bangod nga kita nahulog sa sala. Bangod nga kita wala makatindog sa mga temptation nga nagaabot sa aton nga mga kabuhi, nahulog kita sa sala, hindi kita matubos ang Ginoo nga magakalawala na lang kita nga amo sina iya kita gin tubos paagi sa iya nga dugo. Nakadua, paagi sa pagbaton sang iya kamatayon bilang aton paagi sa pagtuo, paghinulsol kag bautiso makapamatarong kita kag mahilway halin sa pagkondenar sang sala. Romans 5:9 to 11 kag Romans 6 verses 6 kag 7. So amin na nga tuuhan naton ang kamatayon ni Kristo nga amo to ang nagtubos sa aton dayon abaldiri magtuo kita, maghinulsol kita sa aton nga mga sala kag magpabautiso gid kita agud mabaton naton ang pagkamatarong. Pagkamatarungon kita sang Dios liwat kag kabigon niya kita nga isa sa mga iya nga mga kaanakan nga magapanubli sang iya nga mga nga sa iya nga ginharian. Number 3,
karon ang kabuhi nga aton ginakabuhi subong resulta sa paghiusa kay Kristo. Na resulta na ini sa aton paghiusa sa kay Jesus Christ ining kabuhi ta subong nga nagatuo na kita. Ano ang nangin resulta? Bangod sinang pagbaton naton, pagtuo naton, hinulsol gid kita sang aton nga mga sala kag nagpabautiso kita o nabag-o ang aton nga kabuhi. Wala na kitaya, hindi na kitaya nga pasunod-sunod na lang nga maghimo sa sala nga daw wala kita direksyon, kundi nga kita karon nagakabuhi bilang mga bag-o nga mga tinuga na bunag kita liwat, born again. Na kag sa pagkatawo naton liwat, ano ang aton mga kinaiya? Ara sa aton ang kinaiya sang Dios. Mahigugmaon na kita, maluluyon na kita. No? Ara na. Amo ina ang resulta sang kabuhi nga nabag-o gikan sa kay Kristo. Brother Donald, balik ko sa imo. Okay, so muna gani bala nga sang nakasala ang tao naghatag gid sang dako nga gap sa Ginoo. Pero bisan may ara nga gap sa bituin sa tao kag sa Dios. Kung aton ini pagabasahon ang Genesis no 3 verse 9 no. Hambal diri sa Genesis 3:9 kinadula na ang tao mo. Sang nakasala ang tao hambal sang Ginoo sa tao ko. Pero gintawag sang Ginoo sa Ginoong Dios ang lalaki kag ginpamangkot diin ka no. Where are you? Kay kung kita nakasala nagakadula kita sa Ginoo ginapangita kita sa Ginoo sa Kristo. Kag ang tinaga nga aton nga mabatian diin ikaw kay gusto sang Ginoo ya ara kita ya sa iya permiya nga presensya. Ara kita ya siya luyo mo na gani nga kung maluwas kita, limbawa, ang tanan nga malihambal sa Book of Revelation, ang tanan nga maluwas, makita dito ni Juan, nga ara gid sa luyo sa trono sang Dios ang mga tao nga maluwas. Muna nga gusto gid sa Ginoo mapasaguli, muna nga kung nakasala ang tao, diin ka pero ang tao nagsabat ari oh. Amo ning rason kun nga manadula ang si Adan kag si Eva sa presensya sa Dios nga gipangita sa Ginoo, nga diin ka kay ining question nga diin ka, puno ini sang gugma sa serisin. Masiling naton nga munin the greatest love of all ining word nga diin ka kay hindi ka pangitaon sa Ginoo kun wala ka bili no di ba ambal gani diri sang kuno ambal gani sang verse 10 diri sugpon sa atong ginabasa chapter 3 verse 10 nagsabat ang lalaki nabatian ko ikaw sa katamnan gani nagpanago ako kay nahadlok ako tungod kay nahublas ako butso na nakasala siya. Nahadlok siya sa Diyos. Amo na ang aton presensya. Muna ang instinct sa tao, malugani kung makasala ang tao, pinalagyong. Kung diin na lugar, malalakad to naman to sa piyak naman nga pamilya. Madalaga naman to sa piyak ng pamilya. Pinanago, tungod nakahimo sa krimen. Amo ini ang instinct ni Adan. Nga sa nakasala, sa gimpangita sa sang Ginoo, nagpanago siya. Amo yan, nadlok ako kay hublas na ako, o nakasala ako. Karon ang hambal sang Ginoo diin ka kag ining words nga diin ka puno sang gugma kag kaluoy sang Ginoo kay gusto sang Ginoo mapasaguli. Okay, proceed kita sa aton nga pagtuon diri sa Monday naton nga pagtuon mga kabyanan no. Hambal diri sa Monday, if you continue in the faith, kung magpadayon ka sa pagtuo so laygay ni Pablo no sa aton sugpon gyapon ini sang aton nga pagtuon no diri sa Colosas. Laygay ni Pablo sa mga taga Colosas sa gihapon kag ining laygay ni Pablo sa taga Colosas amo man ni ang laygay sa aton no kay nagpalayo man kita sa Ginoo nagakontinue kita sa pagpakasala sa tubangan sa Ginoo. Ang Ginoo gusto nga reconcile bag-ohon sa Ginoo ang atong kabuhi. Ang hambal gani diri sa Colosas chapter 1 no verse 23 ang hambal diri no diri ni sa Monday na ito nga pagtuon. Hambal diri sa 23. Pero kinahanglan nga magpadayon kamo sa pagtuo nga napundar sing malig-on kag indi gid ninyo pagdulaon ang paglaom nga inyo nabatian halin sa maayong balita no halin sa maayong balita nga ginawali sa bilog nga kalibutan
kag ako si Pablo nangin alagad sa pagwali sa sining maayong balita. Nga gusto sang Ginoo ang lagay ni Pablo, excuse me. Ang lagay ni Pablo nga magapadayon kita sang aton pagtuo. Kay kung maguntat gani kita sang aton pagtuo, makuha naman kita. Madula naman kita sa presensya sa Dios, mapalayo naman kita. Muna nga ginanglan ang aton pagtuo continuous. Kay kung maguntat kita sang aton pagtuo, hindi kita makita sang Ginoo, gapalayo kita sa Ginoo, no? Kag amo ni gani ang kuno, amo gani ni ang sitwasyon, no. Nga kinahanglan ining aton nga pagtuo na pundar gid ang ni Pablo sa maayong balita. Hindi kita dapat ang pagtuo nga napundar sa as a friend, nagsimba ka lang tungod friend mo sila, nagsimba ka lang or nag-upod ka sa pag-alagad tungod kay friend mo sila. O kung nagsimba ikaw tungod kay may ara benepisyo ikaw nga nakukuha. May ara dira nga libre nga pagkaon or libre nga bugas nga panghatag kung ano mga ginapang giveaways dira makabenepisyo ka amo na ang kun nga ikaw nagasimba. Hambal ni Pablo kinahanglan ang aton nga pagtuo napundar sa pulong sa maayong balita. Nga ining maayong balita nga ini ang pulong sa Biblia, amo ning ginapangwali sa bugos sa kalibutan, dapat dira napundar naton pagtuo. Kay kinahanglan nga makontinue naton pagtuo. Kay kung hindi naton makontinue, kag wala nakapundar diri sa maayong balita nga ginwali ni Pablo, nga bisan siya gani nagparticipate sa sinit sa pagpangwali, kita nagaparticipate man kita. Nga dapat ang atong pagtuo nakapundar sa sining mapulong nga aton nga ginatunan. Kay kung hindi nagsimba lang kita tungod kay aton abyan, basi bumigay kita sa gamay nga pagtilaw. O kung nagsimba ikaw, tungod na kabenepisyo ikaw sa mga giveaways dira. Amo ina ang ginalaygayan kinanay Pablo nga i-continue ta aton nga pagtuo paagi sa sa pagtuon sa pulong sa Dios nga ginawali sa bugos nga kalibutan, Sister Rachel. Okay. Mabaldira nga, if you continue in faith, sama na siya nga, ang hambal dira nga dapat ang aton nga mga pagtuo or kita amo na ang aton yung slogan subong founded in the Bible, grounded in the Bible. Nabasi gidya kita ang aton pagtuo, nabasi gidya sa pulong sang Ginoo. Amo na nga si Pablo bisan pa nga wala ni siya personal nga kadto sa mga sa Kulosas, apang ang iya nga balatyagon ara sa mga taga-Kulosas, bangod nga ginkabig niya ang mga taga-Kulosas, ang mga tumuloo sa Kulosas, nga iya nga mga utod, amuning nagaband sa ila ang maayong balita. No, amuning gayunite sa ila, ining maayong nga balita. Gani nga ari pangambal diri sa may Colossians chapter 2 verse 5, ambal diri. Kay bisan wala ako dira sa inyo permi ko kamo ginadumdum kag nalipay gid ako tungod nga maayo ang inyo pag inupdanay kag malig-on gid ang inyo pagtuo. Amo man ni ang ginakalipay ni Pablo, bangod bala ang mga taga-Kulosas nagmatutom sang ilang nga pagtuo sa Ginoo sa pihak nga wala mas nila nakilan-an ini si Pablo nga personal, apang ang tagipusoon ni Pablo na ara sa ila. Gusto ni Pablo nga ini nga mga tawo, hindi ni sila magkawala. Gusto ni Pablo nga magpabilin sila sa pagtuo, sa pagpati, sa pagtulunan nga halin sa kay Kristo, nga amuman ang iya nga tuuhan. Na baldire sa may Efeso chapter 3, verse 17. Ang baldiri. Agod si Kristo magpuyo sa inyo tagipusoon tungod sang inyo pagtuo. Ginapangamuyo kuman nga magpanggamot kamo kag malig-on sa gugma sang Dios. Amo ni ang handom kag balatyagon ni Pablo sa mga taga-Efeso nga kung sila magpadayon nga magmatutom sa ilang nga pagtuo, ang
ang Dios si Kristo magapuyo sa ila nga mga tagipusoon. Paagi sa aton pagtuo ang Dios ari magaupod sa aton. Ang diri ni Pablo nga ginapangamuyo kuman nga magpanggamot kamo, meaning nga kita nga mga Kristiyano nga mga nagtuo sa kay Jesus Christ, mga natawo liwat dira sa kay Kristo, mga redeem bala, mga niluwas halin sa kadudulman sa sala, ginsaylo kita ni Jesus Christ diri sa pagtuo nga ini nga may ara sang kapawa, may ara sang paglaom, no? May ara sang paglaom, kinahanglan magtubo kita. Magtubo kita sa aton pagtuo, ang aton ihibalo parte sa aton nga Ginoo. No, hindi po pwede nga kung ano lang ang aton estado nga sa aton pagtuo dira nagidlang kita, kinahanglan naton magtubo. Mag-matured kita sa aton nga mga pagtuo. Agod nga kita maka ano bala mangin parte bala sang buluhaton kung sa diin nga ginpangunahan man ni Pablo, no? Mag-matured kita, hindi kita nga amo lang gihapon nga amo. Kung sa church kita, ara lang gid kita nagapinungko, no? Magapinungko lang gid, wala gid kita nagatubo, no? Kinahanglan magtubo. Padayon sa pagtuon sang pulong sang Ginoo kag magpartisipar sa mga buluhaton, amo ina ang pagtubo dira. Verse 17 aton na. So amo ina ang pagtubo dira nga kinahanglan mangin mapag-on dayon dira ang imo nga faith kon matured bala ka, maligoon sa gugma sang Dios. Kay kung matured na ikaw, nagtubo ng imo nga faith, bisan nano pa nga mga circumstances, ano pa nga mga trials, kaangay sang mga tabo sa kay Pablo, no? Makatindog kita. Amo na nga ka mga kauturan, mga kaabyanan, gina-encourage gid kita pirmi nga kinahanglan mag-grow gid kita, magtubo, mag-grow gid kita, hindi kita magpabilin nga mga lapsag sa pagtuo. Kinahanglan magatubo gid kita, maabot gid naton ang aton pagka mature na kay balaan mo kita nakahibalo nga may mga alatubangon kita nga mga dalagko nga mga challenges, mga persecution sa ulihi. Kung hindi mapag-on, kung wala gid kita nag-grow sa aton pagtuo, buot silingon sina nga hindi gid kita gamay lang ya nga diferensya, ma-discourage kita, magabiya kita sa aton nga pagtuo sa aton nga Ginoo. Muna gina-advisean diri ni Pablo nga if you continue, kung magpadayon ka lang, no, hindi po pwede nga kung may mga discouragement, mauntat kita, madiskuryo kita, masunggod kita. Pero magyambal ni Pablo, kinanglan magtubo kita sa aton nga pagtuo, kang mapunan kita sang gugma sang Dios, no. Ang baldira mga atong hatagan to sang emphasis atong ginhambal bala dira sa may Colossians chapter 1 verse 23. Kay dira iya Brother Donald makita na nimo dira nga hambal ni Pablo, pero kon magpadayon kamo. Colossians chapter Colossians chapter 2 chapter 1 verse 23. May kondisyon ari hambal niya, pero kinahanglan nga magpadayon kamo nga malig-on kag matutom sa inyo pagtuo kag indi gid ninyo pagdumdumon pagdulaon ang paglaom nga inyo nabatian halin sa maayong balita. May kondisyon nga kung Brother Donald gali nga kung kalimtan naton or malimtan na naton ang mensahe sang maayong balita, may tendensiya nga kita talikod sa aton nga pagtuo, no? Malimtan na naton. Hambal ni Pablo, pero kung magpadayon kamo, pero kinahanglanon nga magpadayon kamo, no?
nga malig-on kag matutom buot silingon nga ang kita nga mga tumuluo hindi po pwede nga wala gid kita sang himuon sa aton nga kabuhi bilang tumuluo ni Kristo. Wala kita sang himuon sa aton nga relasyon sa aton nga Dios. No, nga magpabaya ka na lang na dira kay nabaton mo naman ang bautiso, ti ara na da mambal ka nga luwas ka na, ti wala ka na gidya. Bisan nano pa ang imo himuon, okay ka man lang gihapon, hindi amo ina. Kay bisan pa nga ari na sa aton nabaton na naton ang kaluwasan, kinahanglan naton nga magpadayon, kinahanglanon naton nga mangin grounded kita sa pulong sang Ginoo. Agud nga bisan nano pa nga mga pagtilaw, mga temptation nga magaabot sa aton nga kabuhi kaangay sang mga ginagyan ni Pablo. Hindi to basta-basta nga mga challenges ang magaabot sa aton kabuhi. Sa kabuhi ni Pablo, ginpang sakit na siya, no? Ginabakol na siya, ginapriso siya, no? Tanan physical kag emosyonal nga mga torture ang na agyan ni Pablo. Kung hindi kita grounded sa pulong sang Ginoo, madali kita, Brother Donald, magtalikod, maguntat na lang. Pero si Pablo, bangod grounded siya sa pulong sang Ginoo, nagpadayon siya, bisan ano pa nga mga kalisdanan, kasakit ang iya nga ginahimo. Bangod kahibalo siya, nga didto sa iya paalabuton, may ara sang matahom nga kabuhi nga ginaaman ang Dios sa iya, bangod sang iya nga pagtuo sa kay Kristo. Ang baldiri, ang ina nga kondisyon gin-eksplikar mismo ni Jesus Christ ini balang Ephesians chapter 1 verse 23. If you just continue, ang baldiri ni Jesus Christ sa may Matthew 24 verse 13. Amo ni siya ang best nga explanation para dira. Ang baldira, Jesus Christ. Pero ang nagapadayon sa pagsunod sa akon hasta sa katapusan, amo ang maluwas. Amo na. No? Bisan nano pa naton subong nga pagtuo, aktibo sa buluhaton, kung hindi kita founded sa pulong sang Ginoo, maabot ang mga trial sa aton nga kabuhi, mga problema sa aton kabuhi, mauntat kita sa aton nga pagtuo, magabiya kita sa aton pagtuo, wala na dayon. Pero hambal ni Jesus Christ, kaangay sa kabuhi ni Pablo, nga bisan sa nano nga mga kalisod, sa nano nga mga kasakit, ang nagapadayon hasta sa katapusan, amo ang maluwas. Wala sang maluwas, bisan karon nagtuo kita apang sa aton nga kabuhi, nakaagi kita sa mga kabudlayan, naguntat kita, kag nagbalik kita sa aton daan nga kabuhi, hindi ina siya mahambal nga nakakuan. Kay ang naghambal lang diri sa hambal ni Jesus Christ hasta sa katapusan nga nagasunod sa iya. Mo nakit-an na naton sa kabuhi ni Pablo, no? Ang iya gugma sa pulong sang Ginoo, iya gintinguaan, ginbaton sa iya kabuhi, main conditioning mo. Ang tanan nga kasakit, iya nga ginbaton sa iya kaugalingon, kung nga man may ara siya sang lauman sa palaabuton sang iya nga kabuhi, nga hindi makumparar, no? Nga hindi makumparar sa mga kasakit nga iya nga ginaagihan sa sininga kalibutan, nga amo na siya. Abaldiri nga hindi kita po pwede magpati sa ginahambal bala, may ara kitang mga beliefs bala nga naga-circulate karon sa aton sining kalibutan, nga nagatudlo sila nga once saved always saved, nga kung ikaw nagbaton na kay Kristo, luwas na ikaw. Pero ang hambal dire sa pulong sang Dios maathag nga kung sino ang nagapadayon hasta nga nagasunod sa kay Kristo hasta sa katapusan, amo lang ang maluwas. Gani
bisan ano pa nga mga trials, mga problema aton maagihan, magpadayon lang kita, magdangop lang kita sa aton nga Ginoo, kay siya amo ang bulig sa aton nga mga kalisod sa sininga kalibutan. Siya ang magasustinar sa aton, parehas ang pagsustinar niya kay Pablo. Balik ko sa imo. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon ri sa Tuesday, no? God's eternal plan. May plano ang Ginoo sa aton nga walay katubtuban nga plano. Nga ang plano sang Ginoo sa aton nga magapabilin kita nga ara gid siya, no? Magahimo kita, no? Magaalagad kita sa Ginoo. Kag magapakig-upod kita sa iya. Muna yung plano sang Ginoo, no? Eternal plan. So basahon ko anay ini ang Colosas, no? Sugpon ini sang aton nga gintun-an. Excuse me. Diri sa laygay ni Pablo sa aton gihapon, no? Sa ila sa mga taga Colosas. Ambal diri, karon malipayon ako sa akon mga pag-antos para sa inyo, ambali Pablo. Kay paagi sa akon lawas nun, kay paagi sa akon lawas nun nga mga pag-antos, nagabulig ako nga matapos ang mga pag-antos ni Kristo para sa kaayuhan sang iya nga lawas, amuman ang iglesia, no? Nga pinaagi sa pag-antos ni Jesus Christ, no? Ang iya lawas nga amo nga iglesia magakaayuhan man or bolotsingon magamatutom man ang mga katawhan nga nagaalagad sa iya. Amo ning handom sang Ginoo. Kag amo man ni ang ginalaygay ni Pablo sa aton, no? Nga hambal diri sa 25, ginhimo ako sang Dios nga mag-alagad para sa mga tumuluo, kag ang buluhaton nga iya ginahatag sa akon amo ang pagsugid sang kabug-osan nga mga pulong sa inyo sa mga hindi Hudyo. Ang plano sang Ginoo nga ining maayong balita ang makalabot gid sa mga tawo nga hindi Hudyo. So amo ining eternal plan sang Ginoo nga ining mga tawo nga wala nakakilala, ining mga tawo nga hindi iya sang kaliwat nga pinili or ni Abraham nga in the blood, no? Makabaton sang kaluwasan. Tanan kita hindi kita Hudyo, pero nakabaton kita sa kaluwasan kay amo ining plano. Kag ini nga plano kinahanglan ipanugid ta man ni sa aton isig katawo. Ipanudlo man naton ini. Pangwali man kita sa aton nga makaabyanan. Amo na ang ginahimo ni Pablo. Nga kinahanglan ini i-share ta man sa tawo ining kaluwasan, ini nga ginahatag sa Ginoo nga plano nga ginatawag nga God's eternal plan. Nga ihiya pangwali man naton ini. Kag sang diri gani sa kuano, kung kita nagapangwali, sunod diri sa Matthew chapter 24 verse 9, nga kung kita na nagapangwali, i-ready ta aton pagalingon nga sigurado nga maabot sa aton ang mga pagpanghingabot. No, kay para sa ilablas ang una, tanan nga nagatumulo at tanan nga matumulo kag nagapangwali sa mayong balita. Maabot ang punto ginahingabot sila matong mga early Christian sa panahon ni Pablo, nagakatabo inaag. Kag ginsaysay gani na sa Book of Revelation chapter 6, atong mga kabayo balang nagasimbolo sa Christian era nga ina. Amo ina ang kahimtangan nila nga ginapanghingabot sila tubtub karon amo man ni nga kung nagapangwali ka gani sa mayong balita, maabot at si mo kabudlayan si mo nga pangabuhi. Bisay no bakal mo bugas do hindi ka na gani ka bakal. Amo ini ang mga paghingabot sa kaaway. Literal pag niya ginahingabot mata sa aton si Kaparias. Makita mo da kung kisa may ara dra nga ginakuan ka ginayaguta ka. May mga panglangulango pa da. Oh, ginadaskalan ikaw. Tungod kay nagapinangwali ikaw. So kaya ang plano sang Ginoo, God's eternal plan, nga ipaabot gid ang maayong balita sa mga tao, tagsa-tagsa ka tawo nga nagakabuhi sa sininga dutang luhaan, kumbaga sa Tagalog pa. Ti amo ini nga kag kun kita nga nakabaton na sini, panugid man kita. Nga para makalabot sila ining God's eternal plan. Makalabot sila, isugid man naton kag expecton tagid nga may ara man nga kabudlayan. Hindi man nakakahunungod, hanungod nga kung nagawali ka sang maayong balita, hindi ka nakabatyag sang problema. No?
no? Hindi makaabot sa imong problema, may ara gid na iya, no? Kung hindi man paabot sa imong problema, sa imong palibot ginahingabot ka. Madamo ka mga bagay, ang mga kwan. Muna gani ini kuno nga pag-antos hindi ini nga ining pag-antos ta naton subong ma-experience yan hambal diri sa Romans chapter 8 basahon ko na lang, no? Hindi iniya makatumbas sang kalipay nga ihatag sang Ginoo kung nakabatyag gabi 50% sa imong nga kasakit subong tagaan ka sang Ginoo sang 100% nga kalipay. So hambal gani diri hambal diri sa book of Romans chapter basahon ko lang, no, before ko balik kay Sister Rizal. Romans chapter 8 hambal diri verse 18 hambal diri sa verse 18. Kung sa akon lang ang mga pag-antos subong hindi makatupong sa maayo nga gid nga kahimtangan nga mangin aton palabuton. Kung ano man ang aton nagaantos kita tungod nga pinangwali kita hindi na tagani ka bakal sambugas ta kinawili na kita sa pagpangwali, okay lang, antos lang kita. Kay ini nga pag-antos hindi na makatupong sa kahimtangan naton nga ihatag sa Ginoo sa aton sa palabuton. Ano ina ang kabuhi nga walay katapusan, ipasag-uli kita sa Ginoo dito sa atong title sa Sabado sa hapon. Ipasag-uli kita sa Ginoo nga may ara nga paglaom. No, may paglaom kita nga ipasag-uli kita, ibalik kita sa Ginoo sa kabuhi. Hindi na kita magantos. Kalipay na lang. Amo ina mga kabyanan ang ginasiling nga God's eternal plan. Sister Rizal. So may na siya nga sa pihak sa mga kalisdanan, pag-antos, no, nga ginaagihan ni Pablo paagi sa pagdala sining maayong balita sa bilog nga kalibutan. Ginaantos ni Pablo ining mga butang bangod nga may ara siya sang ginalauman, no. Amo nang importante kaya sa aton nga kay balon mo hindi kita kastan sa mga pag-antos bala sa aton kabuhi kun wala kita sang ginatulok nga paglaom, no. Amo na nga ang aton nga title gani sa kabukusan nga reconciliation and hope, no, na reconcile na kita sa aton nga Ginoo karon samtang ari na kitari pa kita sa kalibutan nga ini kagahulat kita sang pagbalik sang aton nga Ginoo ay kadamo gid ya sang mga mabudlay nga mga panahon sa aton kabuhi. Kag kun wala kita sang ginalauman, why na kita hindi kita sina kapabilin sa sina nga pagtuo. Pero si Pablo nga may ara gid siya sang ginalauman nga mabaton sa pihak sang sini nga mga pag-antos nga ginaagihan niya paagi sa pagdala sang maayong balita, no. Ang baliri sa may John chapter 16 verse 33. Ginasugid ko ini nga mga butang sa inyo agod may kalinong kamo tungod sa inyo pagtuo sa akon. Paantuson kamo sang mga tawo sang kalibutan, pero hindi kamo magkahadlok tungod kay gindaog ko na sila. Nga amo ina nga kun grounded kita sa pulong sang Ginoo, hibaluan naton kag kilala naton ang aton nga Ginoo, may ara gid kita santigan. May ara gid kita nga panghawiran sa aton nga kabuhi. Tiambal ni Jesus Christ nga bangod sang inyo nga pagtuo, nakit-an gid naton ina sa kabuhi ni Pablo nga paagi sa iya bangod sang iya nga pagtuo bakasan gid niya nga madulong ang mga maayong balita sa mga tawo. Nabaton matuod niya ining mga pag-antos. Oh, grabe nga pag-antos. Pero wala siya naga-give up sa iya nga pagtuo bangod gani nga kay balo siya nga ang gahom ni Kristo kaupod gid niya. Oh, nagasalig siya nga wala sang mabudlay nga mga butang nga mag-aabot sa iya nga kaugalingon nga hindi niya ini masarangan bangod nga ini nga mga butang sining kalibutan ngunano man ini nga makalisod na daog na ini ni Kristo.
Gani akon mag-abot ang mga challenges sa aton kabuhi, mangayo kita sang bulig sa aton nga Dios nga mo ang makadaog sinitanan. Ambal dira nga sa pihak sang aton mga pag-antos, parehas gani sa kay Pablo, sobra gid yang iyang pag-antos kung sa aton lang yang panulukan, sobra gid yang mga pag-antos ang ginagihan ni Pablo. Apang bangod sining paglaom nga iya ginahimo, iya ini nga baton sa iya nga kaugalingon gan ang pagbatas ara sa iya. Bangod sang iya nga ginalauman nga mabaton sa ulihi nga bahin sang iya nga kabuhi. Sa mo ini ang baldiri nga si Pablo nagapahibalo sa mga tumuluo sa mga Pilipos, taga Pilipay kag Colossians, no? Nga siya malipayon sa pihak sining mga pag-antos siya malipayon. Ang baldiri sa may verse 4 sa Colossians chapter 1. Karon malipayon ako sa akon mga pag-antos para sa inyo. Kay paagi sa akon lawas nun niya pag-antos, nagabulig ako nga matapos ang mga pag-antos ni Kristo para sa kaayuhan sang iya lawas nga amo ang iglesia, no? Amo ni ang ginahimo ni Pablo bisan mabudlay bangod sang iya nga kabalaka gugma sa tawo, ang kinaiyan ni Kristo ara sa kay Pablo nga may ara kabalaka sa mga tawo. Kinahanglanon gid niya nga idulong, ipahibalo ang maayong balita sa mga tao. Nga si Kristo, amo ang anak sang Dios, siya ang ginlansang sa krus, kag kun kita nga mga tao magtuo sa iya, may ara kita sang kabuhi nga wala sang katapusan. Ginatimakasan ina ni Pablo nga ang mga tao makadangat gid sa pagtuo, agud mahiusa sila sa iglesia nga amo ang lawas ni Kristo. Amo na may pagkabalaka bala kita. Ngayon sa aton kuron ginalantaw-lantaw lang naton ang mga tawo sa aton palibot. No nga daw wala kita sa mga kusog, wala gid kita mga courage, no? Pero si Pablo wala nagausik sang panahon bangod gani nga ang iya nga tuyo amo ning mapalabot sa tanan ng mga tawo ining mensahe parti sa kay Kristo. Agud ang mga tao makadangat sa pagtuo, mabaton nila ang promisa sang Dios. Balik ko na sa imo. Okay, so pa-proceed kita? Okay, proceed kita. Dari na kita sa Wednesday naton nga pagtuon, mystery, ano nga sa English ang title ta? Mystery of God revealed. So, na-reveal ang misteryo or ang tinago sang Ginoo or napahayag ang tinago sang Ginoo. So aton ini usisaon, ano bala ang tinutuyo or ano abala ang punto ni Pablo nga man sulat niya ini sa taga Roma, no? Ano bot lingon ni Pablo diri sang misteryo nga tinago sang Dios nga napahayag sa aton. Aton pagabasahon ang Roma, ang Colossus chapter 1 gihapon, no? Kaya rin pakita sa chapter 1. Dari sa chapter 1 verse 26 to 27. Excuse me. So dari natin makita ang tinago nga napahayag or ang mystery of God revealed, na reveal ang misteryo sang Ginoo o sang Dios. Habal dari ini nga pulong sang Dios amo ang iya tinago na amo ina nga plano nga wala niya ginsugid sang una, pero ginsugid na niya sa aton ang iya sa iya nga makatawhan. Suno sa iya plano Suno sa iya plano, gusto niya nga kita subong makahibalo na kung ano katahom ang iya plano nga gintigana niya para sa tanan nga mga lahi sang tawo, no? Kag ina nga tinago nga plano amo ang parte kay Hesus o kay Kristo nga ara sa inyo, nga sa iya may paglaom kamo nga mangin matahom gid ang inyo kahimtangan sa palaabuton. Amo ini ang
ang tinago nga wala gin pahayag sang Ginoo dito sa panahon sang mga katigulangan present kay Moses, kag before kay Moses nga mga kuan. So ginpahayag lang ini ang tinago dito ginpropisay sa mga propeta sa una nga mag-aabot ang Misaya, kag ang Misaya hambal ni Isaias nga pagapauntaton ang Misaya kag ang dugo sang Misaya or ang Misaya pag-ihalad kag ang dugo sang Misaya amo ang magatubos sa sala sang tao ti natuman kag sa panahon ni Pablo sila ang nag-una gid sa pagpanugid sini. Amo ini ang tinago sa Dios nga napahayag. Ano ini? Si Kristo ari nagli sa aton. Na kag ini nga Kristo amo ni ang makahatag sa aton, makapasag-uli sa aton dito sa matahom, no? Nga kahimtangan sang tao. Kay subong ni atong kahimtangan bisan damo ka di kwarta subong hindi niya matahom. Kaya daw bugana ka istorya ka ra ka sa restaurant pagpulit niyo sinyo balay asus ato naman ang mga problema nga bisan nga wala ka problema ara gyapon nagaabot ang problema yatag nato kay Sister Rizet. Okay. So, mystery of God revealed. Ano ini ang mystery nga ini? Nga gin-revealed ni Jesus Christ no sa kay Pablo. Ini amo ang plan of salvation. Kung paano luwason sang Ginoo ang kalibutan, ang mga katawhan sa kalibutan, no? Sa pihak sang aton pagkahulog sa sala, ang Dios magabuot nga kita iya luwason kag panumbalik sa mahimayaon nga kabuhi sa ang aton bala nga original gidya nga kabuhi sang kita gintuga sang Dios. Amo ini ang pagbuot sang Ginoo nga i-restore kita niya, no, dito nga klase nga kabuhi ko sa diin nami ang relasyon nagapdanay ang Dios kag ang tawo. Ang balga ni diri nga bisan ang mga propeta sang una nag-usisa man sining plan of salvation ining tinago sang Dios. Suno pagani dira sa 1 Peter verse 1 chapter 1 verses 10 to 12 nga bisan gani ang mga anghel gusto gid man makaintindi sini kung paano ini himuon sang Ginoo ining plan of salvation. Ining plan of salvation human na ini bag-o pa man nga tuga ang kalibutan. Apang wala pa ini ginpahibalo sa mga tawo sa madugay nga panahon. Apang ining mystery of God nabuksan or na-reveal ginpahayag sa mga tawo paagi sa kay Kristo sa iya kabuhi o sa iya pagkatawo diri sa kalibutan, kamatayon kag pagkabanhaw na amo na ang gin-reveal nga kung paano sang Ginoo ini nga i-reconcile liwat ang nahulog nga tinuga, paano niya ini i-redeem agud makabalik sa iya ining mga nahulog nga mga tinuga, ining mga tawo hulog sa sala. Karon paagi sa aton pagtuo kay Kristo, mabaton naton ang kaluwasan kag ang kabuhi nga wala sing katapusan bangod sa kay Jesus Christ nga pagkatawo sa sining nga kalibutan, no? Ginpadala siya diri sang amay sa kalibutan, bato niya ang kamatayon nga para sa aton tani apang iya ginako sa iya kaugalingon ang aton mga kamatayon kag nang napatay siya may ara sang pagkabanhaw nabanhaw siya agud nga ang aton kabuhi liwat nga naton nga maangkon kag kun maangkon naton ina nga kabuhi wala na gid ina sang kaluwasan. So amo ina siya wala pa ina sadto anay na intindihan sa mga tao. Apang nahangpan lang ina Brother Donald sang paagi sa kay
Jesus Christ nga presensya sa sini nga kalibutan. Kay bangod siya amo ang alagyan sina tanan, nagtuman sina tanan agod niya kita maka panumbalik sa aton nga Ginoo. Ina siya amo ang wala na siya maintindihan sa mga Israelinon nga ang landong gali sa tong buluhaton sa sanktuaryo natuman paagi sa kay Kristo. Wala sila kaintindi nga si Kristo gali amo natuya ang ginapaabot nga Misaya nga magaluwas sa sini nga kalibutan. No? Ari ang pagpaathag ni Pablo sa may Ephesians chapter 1 verse 7 hasta sa 10 badiri. Kay paagi sa dugo ni Kristo gintubos kita nga ang buot silingon ginpatawad na ang aton mga sala. Dako gid ang bugay sang Dios sa aton ginhatagan niya kita sing kaalam kag pag-intindi. Agud maintindihan ta ang iya tinago nga plano nga gusto niya nga matuman paagi sa kay Kristo. Kung mag-abot na ang tion nga iya gintalana suno sa iya plano, gusto niya nga isahon ang tanan sa langit kag sa duta kag ipasakop sa pagdumala ni Kristo. Ang tanan nga butang ginhimo sang Dios suno sa iya plano kag kabubuton. Kag suno sa iya mga plano sang una pa. Ginpili niya kami nga mangin iya sa amon paghiusa kay Kristo. Agod nga kami nga una nga naglaom kay Kristo magadayaw sa iya. So amo na mga kauturan nga wala amo na ang mga butang nga wala maintindihan sa mga Israelinon kag bisan pagani hasta sa aton panahon subong wala gyapon nila ina maintindihan ang plan of salvation sang Ginoo kung paano sang Ginoo luwason ang kalibutan. Kay bisan pagani nga wala nila abi gin na tuuhan si Kristo, wala nila ginbaton, gani nga wala nila mahangpi ini nga mga butang. Ambal ni Apostol Juan, dira sa may John chapter 17, ang ini nga mga butang, matabo agod ang tanan nga butang sa langit kag sa duta, matingog dira sa kay Kristo. No, amo na ang plano sang Ginoo nga paagi sa kay Kristo ining kalibutan matubos liwat, no, mabalik sa iya ang pagdumala kag amo na nga matingog liwat ang langit kag ang aton kalibutan matingog sa pagdumala ni Kristo. Balik ko sa imo. Okay, so proceed kita sa Webis naton nga pagtuon, sa last naton nga pagtuon, no? Sa English pa ang title sa aton nga Webis, mga kabyanan, no? Aton na pagtanawon ang title sa aton nga Webis, mga kabyanan. Okay, nalalangit. Ang title sa aton nga Webis, amo ini, no? Power of the Gospel, no? Or sa Bisaya pa, gahom sang maayong balita, no? Kay ining maayong balita, mga kabyanan, amo ni ang solusyon sang pag-reconcile sang Ginoo sa tao. Nga mapaabot sa tao ining maayong balita nga ini, no? Una gani hambal gani niya diri sa 1 Corinthians, no? Chapter 1 verse 23 kung aton pagbasahon. Pero kami hambal ni Pablo, kay si Pablo man nagsulat gyapon sini. Ginwali namon si Kristo nga ginlansang sa cross, ini nga pagwali hindi mabaton sang mga Hudyo kag kabuangan para sa mga hindi Hudyo. So makita naton diri nga ini nga mga maayong balita ning good news ini ang gahom sini, mga kabyanan, amo ni ang makadulong sa aton sa pamalandong pagkilala sa Ginoo, nga madulong kita sini sa pagkamatarong pinaagi sa pagsugid sining maayong balita. Gin-sacrifice giniya ni Pablo ang mga
pagpangwali nga nagyan nila ang pagpanghingabot, no? Ginubos gani ginis nang ipamatay gani ng mga disciples ni sa bango tungod sining maayong balita nga ini nga gina saysay diri, no, sa aton. Tiya mo ina nga tungod sining maayong balita ini mabaton naton kag mapasag-uli kita sini sa Ginoo. Maibalik kita dito sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, kay tungod na mabalaga niya sa aton pagsugod kag sa aton pagtuon, nadula kita sa presensya sa Dios. Kag ang words, ang tinaga nga diin ikaw or diin ka, amo ini ang tinaga nga halin sa Ginoo, kag ini nga tinaga puno sang gugma kag kaluoy sa Dios. Amo ini nga aning maayong balita nga ini ang iya sinigahom pagaidulong kita balik sa presensya sang Ginoo, Sister Rizal. Okay, thank you. So, mambal dire sa may Colossians 1:28 kag 27, 28-29, mambal dire, amo ini nga ginawali namon si Kristo sa tanan nga mga tawo, ginapaandaman namon kag ginatudluan ang tanan paagi sa kamatuoran agud madala namon sila sa Dios nga wala sing kasawayan sa ila paghiusa kay Kristo. Agud mahimo ko ini nagapangabudlay gid ako kag ang gahom ni Kristo amo ang nagapabaskog sa akon. So amo ina siya nga ang power sa gospel, no? Amo ina siya ang dala ni Pablo. Ang iya nga focus amo ang pagwali parte sa kay Jesus Christ nga ginlansang sa krus, no? Kag sa iya nga pagwali madamo, Brother Donald, sa mga tawo nga na dala sa pagtuo kag nakaambit sining promesa sang Ginoo ining kabuhi nga wala sang katapusan. Damo mga hindrances, no? Damo mga hindrances agud nga indi ni Pablo mapadayon ang pagpalapnag sang ining maayong balita sang kaluwasan paagi sa kay Kristo. Apang bangod gani nga ang gahom sang balaan nga the power of gospel indi mapunggan. Gani nga bisan prisuhon nila si Pablo, ang gospel, ang maayong balita wala magauntat. Ayhan si Pablo napauntat nila kay ginsulod nila sa prisuhan. Apang ang gospel, Brother Donald, sa gihapon nagalakat paagi sa pag-obra ni Pablo sa mga sulat, ginapadala sa mga iglesia kag ang mga tumuluo ang nagalig-on, no? Nagalig-on dira sa ila pagtuo sa kay Kristo bangod sining pagpalig-on nga mga sulat ni Pablo. Gani ang mga tawo nga makabati sang amo sini nga mga balita makabaton gid sang paglaom sang kabuhi nga wala sang katapusan. Balik ko sa imo. Okay, so sa pagtakop sang aton nga pagtuon mga kabyanan, no, magabalik kita next week, no, sa aton nga pagtuon sa lesson 10, no. So sa pagtakop mapangabayon naton si Sir Rizal sa pangamuyo, no. Balaan kag may gugmaon namon nga Dios nga ra ka sa kataasan sa mga langit. Ginapasalamatan namon Ginoo ang imo mga pulong, mga mensahe nga among Ginoo natun-an. Salamat gid Amay nga sa imo ba wala katubtuban nga gugma. Sa imo Ginoo kaluoy sa amon sa sini nga kalibutan. Salamat Amay nga imo kami ginhatagan sa kahigayunan nga kami Ginoo makapanumbalik dira sa imo. Ma-reconcile kami liwat. Salamat Amay sa imo Ginoo kabubuton nga kami hindi magkalamatay nga mga tawo apang paagi sa imo bugto nga anak nga si Ginoong Hesus. Sa imo kabubuton ang amon mga sala iya gin ako kag ang amon kamatayon iya gin ako gani napatay siya sa krus. Gani Ginoo sa amon karon kabuhi buligi kami nga magtuo kami Ginoo sa kay Ginoong Hesus, kay paagi sa iya makapanumbalik kami dira sa imo. Salamat Yamay sa sina nga paglaom nga pagkatapos nga kami makapanumbalik dira sa imo, may ara kami Ginoo sa maayo nga kahimtangan, maayo nga kabuhi
natawo liwat, hindi na nimo kami pagtulukon nga mga malaot, apang kami Ginoo, may ara na sang kinaiya nga may gugmaon, kaangay sa imo. Gay buligi kami nga magpabilin kami sa amon pagtuo, buligi kami nga magdugang pagid ang amon mga ihibalo kag pagsalig pagtuo sa kay Ginoong Hesus, Ginoo, tubtob sa pagbalik niya sa sini nga kalibutan. Kinatugyan namon ini nga mensahe dira sa imo, kabay nga ikaw Ginoo ko sa tanan namon nga mga kakulangan, ikaw Ginoo maghamuno himuno sini. Salamat sa paghatag sa gyapon sang kaygayunan kag pagpadayon sa sini nga programa. Pasalamatan kag ginatugyan namon ini dira sa imo Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen.